Wala nagahubas nga tubig sa isa ka barangay sa Leganes, Iloilo nga ginakabalakan sa mga pumuluyo nga makatuga sa balatian liwat nga gindangop sa One Western Visayas. LGU sang Banwa nagpasalig nga wala ginapabuyan-buyanan ang problema. Si John Sala nakatutok. Gindangop na sadto sa mga pumuluyo sang sitio Paho, Barangay Napnod, Leganes sa One Western Visayas. Ang mabudlay nila kaimtangan bangod sang tubig nga nagabara sa ilang lugar. Ginpadulungan na sa mga barangay officials kay temporaryo ginatagan sang sabata ilang problema apang bangod sa wala untat nga pagbubo sang ulan sang tinalikdan nga mga inadlaw. Ini sa liwat ang sitwasyon sang ila barangay. Hindi agad ko na masarangan kung diin niya pagyon ang tubig. Ag isa pa galibog ang ulo ni kapitan. Kung paano niya pagyon kag kung diin niya pagyon ang tubig namon. Di ang siling ko kay kapitan, siling ko ka kung hindi na mo masarangan, kung pwede pangayuan tan lang bulig kay kay gobernador depensor. Ang amon nga sitwasyon diri nga pertigid kabudlay. Labi na gid tuod sa subong nga krisis nagalikaw kita sa tawag nga virus no. Pero kung pag-istoryahan makalikaw kita sa tawag nga virus pero ang leptospirosis kag ang dengue nga tawag. Ginakabalakan man ni Manong Nicole ang iya ikaayong lawas bangod nagsulod ng tubig sa iya balaya. O ginalanag eh. Adad daw, pirme ka lang basa. Suno kay Leganes Mayor Junjun Hain, gindangop na niyang problema sa Department of Public Works and Highways agud masolusyonan. Nag-request naman kita sa DPWH kaya mga 2 kilometers na siya ang dapat na olubrahon na drainage. Kag ang widening balan sa aton nga coastal road dira wala sang component nga drainage kung mayara man utod. Dugang panihain makapila ka beses na niya ini gintinguan nga masulbar apang bangod dako ini nga proyekto kag apektadong national highway kinahanglan gid anay nga ipadangat ini sa DPWH. Ang opisina ko open anytime. Ako galing nagapamangkot sila kung ano ang pwede mahimo sa aton banwa. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.